Mga puso, depektibo nga 680 million pesos nga ungka flyover ginbisita ni DPWH Secretary Manuel Bunoan. Palyado nga proyekto, wala ginarekomenda sang sekretaryo nga buksan sa publiko subong nga dinagyang festival. Ini ang gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Nagabot kainas ang aga si DPWH Secretary Manuel Bunoan para personal nga makita ang sitwasyon sang 680 milyones pesos nga ungka flyover nga tungod sa depekto hindi sa gihapon mapanginpuslan sa mga Ilonggo. Nakikita natin na may mga displacements na bumababa yung ibang sections. So kung pagka ganon, there seems to be something wrong. Patag pa sini, ang seguridad sang tawo wala ginadali-dalian lang. Gani sa plano nga paagyan sa light vehicles ang flyover para sa dinagyang. I would not immediately recommend anything na dapat mabuksan sa general public for the time being. Palagtik pa sini, sure ball, magamit ini magdinagyang pero sa 2024 pa. Sisiguraduhin namin na sa susunod po na dinagyan, magagamit na po. Talalupang doon nga wala na sang makitaan nga tahang sa ibabaw sang flyover. Anong abi kay ini ang natapala na sa aspalto. Apang ang mga luhob-luhob ang ara sa gihapon nga makitaan. Butang, nga pati ang Sangguniang Bayan members ng Pavia gina-question kung bala safe ayhan ini paagyan. We have to come up with an official statement kung ano ang status ng flyover, whether it's safe, it's roadworthy, it's passable. Bilang proactive measure naman sang Pavia LGU, in kaso gid man may magluntad nga emerhensya, may task force nga ipahamtang sa lugar nga magabantay. Pinaplano na mag-issue si Mayor sa executive order na this is in preparation also pagpanigurado sa safety. Importante nga come first kid ang safety sa atong pumuluyo. Upod kay Cirilo Renduque, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.